May nga po Negros. Inen Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Obdin nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Ginsindihan nga egg tray ginailan sa pagkasunog sa 81 ka mga balay. Senior citizen, ginkawatan pa. Poultry sa Bago City, ginsunog. PNP nagapati nga hindi katapos ang rebelde nga grupo ang sa likod sini. School principal nga nahulog gikan sa atop, napatay. Duha tubtub tatlo ka mga bagyo ginapaabot mga sulod sa Pilipinas sa bulan sang Agosto. Tag sa Good Vibes, short video sending pati si Mayor sang Isabela wala man magpauli sa uso. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duwa tubtub tatlo ka mga bagyo ginapabot nga masulod sa Pilipinas sa Agosto. Kung ibase sa nagliligad nga tinuig suno sa Pag-asa sa bulan sa Agosto, may duha tubtub tatlo ka mga bagyo ang ginapaabot nga magasulod sa Pilipinas. Sang Hulyo, duwa tanan ka mga bagyo ang nagsulod sa Pilipinas, pero subong wala naman sang weather disturbance sa sulod kagwa sang Philippine Area of Responsibility. Naghinay man ang southwest monsoon o kun hangin habagat nga nagaapekto sa central kag western portion sang Luzon. Ang Visayas nga nagalakip sa isa sang Negros ang maka-eksperyensya naman sang mainit nga panahon, magluwas na lang kun hapon kag kun gabi nga may posibilidad sang pagbubo sang ulan dala sang localized thunderstorms. Posible nga mangin amo sini ang lakat sang panahon sa Visayas tubtob sa weekend. Sa number 9, Transport Victory Caravan ipatigayon sang transport sector sa Bacolod City sa buwas. Ginakabig sa katapos ang Kabakod Negros Transport Coalition nga isa ka kadalagan ang pagpagwa sa resolution sa Senado nga nagasuporta sa pagsuspend sa ginapatuman nga Public Utility Modernization Program o kon PUMP. Gani buwas sumugod launa sang hapon na tarana sila nga mag-ipon sa atubangan sa Pope John Paul II Tower para sa patigayunon nga Transport Victory Caravan. Ginapaabot ni Lilian Sembrano, presidente sang Kinetco, nga suportahan sa Kongreso ang Senate Resolution 1096. Agud nga ma-review anay para mapaayo ang modernization program sa Department of Transportation paagi sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ginsiling ni Councilor Al Victor Espino, pamuno sa Committee on Transportation and Traffic sa Konseho. Pagatunaan niya ang among resolusyon. Pero sa karon, magapabilin ang padayon nga pagpatuman sang PUMP kag ang pagbiyahe sa mga modernized jeepney sa syudad. Sa number 8, kiosko sang Deaf Association ang natala nga kakaso na god masaylo sa atubang sang Bay Center. Wala na maka-operate ining gintukod kontaning nga kiosko sang Bacolod Integrated Deaf Association sa waiting shed sang Bacolod Public Plaza. Ginsiling ni City Administrator Lucel Helvolia nga natala na nga isaylo ang natukod nga kiosko para sa katapos sang deaf organization sa atubang sang Bay Center nga tabok lang man sang plaza. Gindugang ni Helvolia nga gina-finalize na ang plano ni Mayor Albi Benitez nga patahumon ang Bacolod Public Plaza. Amo nga kinahanglan mapaiway ang pagbaligya sa sulod sang plaza. Ang syudad ang magabulig sa pagpatukod sang bagong nga kiosko nga sa layluhan sang organization. Kayo lang naman ang lugar nga bagina nila. So wala pa na nakuha because may mga gamit sila da. So once ma-transfer na namon, pakuha na namon ang tabon kay ti basi lang magkaladula Manila gamit. Sa number 7, wala na kaluwa sa katalagman ng school principal nga nahulog gikan sa atop sang ilang eskwelahan. Nagtaliwan siya kay nasang aga. Gikumpirma ni Moises Padilla Vice Mayor Ian Villaflor ang pagtaliwan ni Principal Juan Reynaldo Mujares las 10:25 kay nasang aga sa ospital sa Bacolod City. Sunod sa Vice Mayor, ang pamilya kag mga kaupod sa trabaho ni Mujares sa Ginpanaon Elementary School sa Moises Padilla ang naghatag sa iya sang impormasyon. May mga post man sa Facebook account ni Mujares sang ilang kasubo sa iya nga pagtaliwan kag pagdumdum kasubo man pagpasalamat sa iya. Domingo sang suno sa DepEd, nagsaka sa atop sang eskwelahan si Mujares gamit ang hagdanan. Pagpanaog sini bangod nga wala
piyot sa dana, nagdason nga nahulog siya kag naigo ang iyang ulo. Kabahin sa kung tani last-minute preparation para sa pagbukas sang klase, ang pagpadulong ni Muhares sa eskwelahan sang Domingo nga adlaw. Natala na nga mag-retire kung tani ang 60 anyos nga principal. Sa number 6, 65 anyos yung inaaligar katapos ang NPA, patay sa nagluntad nga engkwentro sa Banwa sang Kawayan. Patay ng isa ka katapos ang rebelde sa engkwentro sa tunga sang 15th Infantry Battalion sang Army kag nabilin nga katapos ang Southwest Guerrilla Front sang New People's Army sa Purok 5, Barangay Basak, Kawayan sang Lunes. Ginkilalang napatay nga si Ramon Insimales alias Ka-Art, 65 anyos. Suno kay Brigadier General Joey Escanillas, commander sang 302nd Brigade sang Philippine Army, nakabaton sila sang report angot sa extortion activities sa mga rebelde, gani ginrespondihan sa mga soldado ang lugar. Samtang nagapatrolya ang militar, naengkwentro nila ang 5 ka NPA. Nakita ang bangkay ni Insemales samtang nagapatigayon sang clearing operation sa lugar. Na-recover man sa encounter site ang isa ka shotgun, 2 ka hand grenade, 3 ka mga cellphone kag mga personal nga kagamitan. Yarang bangkay ni Insemales sa isa ka punerarya sa Kabangkalan City. Sa number 5, mga remnants o mga nabilin nga katapos ang New People's Army sa Negros ang low moral na. Inisunod sa pamuno ng 303rd Brigade sa Philippine Army sa Negros nga nagsiling man nga yara na sa survival stage ang remnants ng NPA. Patag ni Brigadier General Orlando Edralin na dula na ang masa nga nagasuporta sa ila. Ang mga guerrilla fronts naman nga sadto nag-ooperate sa Negros ang nadismantle na. Sa nagligad nga isa ka tuig kag 8 ka bulan sunod sa kay Edralin nga natalana naman mag-retire. Wala na kapatuman sang madinalag-on nga tactical offensive batok sa gobyerno ang rebelding grupo. Kay nasang aga sa social hall sa Capitol tigayon nga nagpanagtag sang 228,000 pesos nga balor sang financial assistance sa gobyerno probinsyal sa mga anay rebelde kag sambayanan Negros organizers nga nagbulig sa rebel integration programs. Ginsiling naman ni Governor Eugenio C. Lacson nga ginasuportahan ang mga nagabalik sa sabak sa gobyerno kag wala ginapabayaan. Ang kadalagan hindi lamang gikan sa mga civilian organizations suno sa iya, dako ang bulig sa mga katapo sa militar kag Sa number 4, Technical Working Group sa Negros Island Region ang natalana nga maga-convene na. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga katapo man sang Technical Working Group. Maga-convene na sila kag as of press time iya ginahulat ang official nga communication bahin diri. First time suno kay Lacson nga siya ang manging katapo sang TWG. Isa sa iya nga luyag nga makalaruhan, amukon bala mayara sang ipahamtang nga regional offices sa isa ka area ukon iga-divide ang mga regional offices sa Negros Occidental kag Oriental sandig sa nakasaad sa ley. Para kay Lacson, mangin isa ka learning experience sa maing katapos ang TWG. Mga tiglawas gikan sa Office of the President, Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, Offices of the Governors of Negros Oriental, Negros Occidental kag Siquijor, Bacolod City kag tanan nga elected members ang House of Representatives ang maging katapos ang Technical Working Group. Ang TWG ang magapatod sa implementing rules and regulation sa pagpatuman sang NIR. Ginalauman nga mangin operational na ang NIR antes magtakop ang tuig. Sa number 3, van nga nagakarga sa naglupok nga LPG tank sa Barangay Madalagan sa Bacolod City ang wala sang permit sunod sa BFP. May business permit nga napakita sa Bacolod Bureau of Fire Protection ang negosyante nga nagabaligya sa naglupok nga LPG tank resulta sa pagkasamad sang 3 ka mga lalaki sa Purok Kametal sa Barangay Madalagan sa Lunes. Pero sunod sa kay City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny May Masip, wala sang conveyance clearance ang mga biktima para mag-deliver kag magkarga sa mga LPG tank. Nawasak ang ilagin kargahan nga van tugas sa paglupok sang tangke. Sa pagpangusisa sa BFP, may leak ang isa sa mga LPG tank kabangdanan nga nagsigabong inidungan sa pagpaandar sang salakyan. Sa kakusog sang impact, nagkalawasak ang mga jealousy kag kisame sa malapit nga pet clinic kag Kalan-an. They have the existing permit, yes sir, no, business permit. Pero ang gina-question namon sa ila if they have the permit for the conveyance clearance.
kay lain man niya ang permit nga you have the business permit, may pesto ka dira, may store ka, physical store. Lain man dapat if naga-deliver ka, may ara man na sang nagakaangay man nga conveyance clearance na gina-issue ni Bureau of Fire Protection. Sa number 2, poultry farm sa Bago City ang ginsunog. PNP nagapati nga hindi mga rebelde ang sa likod sa mga insidente. Ginaligar ang ginsunog sang 4 ka mga armado nga persona ang isa ka poultry farm sa Purok Mabuhay, Barangay Sagasa sa siyudad sang Bago, Lunes ang kaagahon. Sunog kay Fire Officer 2 Joman Alvarez, ang investigador sa Bureau of Fire Protection Bago City, suno sa mga trabahante sang poultry farm, samtang nagakatulog sila. May nagsaka kang nagsulod nga 2 ka mga persona sa ilang nga compound. Gingapos sa mga suspitsado nga armado. Ginahibalo pa sang otoridad kung nasunog lang o kung hungod nga ginsunog ang poultry. Damlag pa, may nagpadala sang sulat sa tag-iya sang poultry nga si Ka Dodong nga nagapangayo sang suporta. Matapos ang pagpangsunog, may sulat naman na ginbili ng nagpakilala nga Ka Badong nga nagasiling nga sample pa lang ini kag may upod pa nga 2 ka bala. Sunod kay Police Colonel Reynero de Chavez, ang Provincial Director ng Negros Occidental Police Provincial Office, wala sang presensya sa mga armado nga persona nga ara sa likod sang pagpangsunog sa poultry farm. Dugang pa ni de Chavez, isa sa mga ginalantaw nga motibo sa natabo nga sunog ang hindi paginsendihanay sang magpamilya kung sa diin nasunog ang kapin 2,000 ka mga manok kag nagdangat sa 850,000 pesos ang gintuga nga halit sang kalayo. Ginausisa sang PNP ang posibilidad nga nagpakuno-kuno lang ang mga nagsunog sang poultry nga mga rebelde para magpamahog. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Egg tray kaginsindihan para pangtabog sa lamok ang ginhalinan sa pagkasunog sang 81 tanan ka mga balay sa Barangay 2 sa Bacolod City kainasang kaagahon. Isa ka senior citizen nasunugan na, ginkawatan pa sang cellphone kag kwarta. May report si Nico Delfin. Sa video nga kuha ni Joshua Mendoza, makitang nagaibwal nga kalayo nga nagtupok sa 81 tanan ka mga balay sa Purok Kagaykay sa Barangay 2 sa Bacolod kainasang kaagahon. Sa records ng Bacolod Bureau of Fire Protection, 33 balay ang totally destroyed kag 8 ang partially damaged. Sa video nga ginpadalaman ni Chucky Hurilia, mabatian pang pagrinagamak sa mga nagakasunog nga balay. Nagdako, no? Binupukay. Isa sa mga nasunugan, ang 63 anyos nga si Emma Tisoro. Nasunugan na siya sang ginparkilahan nga balay, ginkawat pa ang 14 ka mga cellphone niya ginapangprenda sa iya. Pating iya ginasupot nga 20,000 pesos nga benta sa iya tiyangge, kag piso net shop ang gindala sa sangkawatan. Ay, balay kami nga ginapaupan, totally dami ubos kid. Oo. Gingkawatan pagid kami kay damo naka nga guwasulod ang tao. Okay lang kung ice water lang ang soft drink ang nakuha. Lang okay lang nati simple. Okay, ang importante na buhi ta. Wala ta bala. At least na ang nadula sa aton niya makita ta man na. Sige lang ta pa negosyo bala. May mga hinuptanan nga ido nga wala makasalbar sa kalayo. Ang nagabusong naman nga si Tala Villanueva na pilasan sa mga batiis sang nahulog sa pika-pika sang nagkinarankaran sa magluntad ang sunog. Pila na ka bulan? Anong na. Di ka nadagdag. Daon Sa... lang. Di kamusta ka? Napilasan ka? Wala. Gamay. Nagwa sa pagpang-usisa sa Bacolod BFP nga ang egg tray nga gintutda ni alias Waldo para pangtabog sang lamok ang ginalinan sang kalayo. Siya karon ng padaw niya ginapangita sang otoridad. So, sa subong amulan na ang na-identify natin sa iya, more or less mga 2 months na di siya nga diri gaystar sa balay ni Ma'am Mona Lisa Magbanua. And ang cause of fire naton is alleged open flame from lighted improvised mosquito repellent. Ang pangtabog ya siguro sang mga lamok kag sunod diri sa mga tupad balay kasami na siya ginasaway nga amo nang nandan niya so kagabi sa kainasang kagahon unfortunately natabo ini ang sunog diri liwat sa Purok Kagaykay Barangay 2.
Kaina, giliyon nga nagpadala sang relief packs ang Bacolod LGU sa mga nasunugan. May pilaman ka mga pribado nga kumbuyahan ang nagpalabot sang bulig sa mga pamilya nga karon nagapabilin sa barangay hall kag malapit nga chapel. Sa pagpanguna ni punong barangay Imelda Bangwanga, gina-validate na sang barangay ang mga pamilya nga ilakip sa listahan sa mga bululigan. Isa naton isa hindi man namin mo sila di mapahalin kay iyan isang gobyerno mo. So why ta may kung ano ang imo nila sa atin sa sina makabot si Mayor Albi anong imo sa ila nga gobyerno siya nga kapanag-iyang. Nagpasalig si DSSD OIC Alma Gustilo nga paagi sa Bayad Agad System, tinguhaan nila nga giliyon nga mapalabot ang financial assistance sa mga apektado nga pamilya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, viral ang video ni Governor Eugenio C. Lacson parte sa babayi nga hindi priority sa iya gintawgan. Si Isabela Mayor Irene Montilla, may hirit man. May report sa Romeo Subaldo. May masobra na sa 15,000 ka mga shares ang ining short video ni Governor Eugenio C. Lacson sa Facebook. Sa video, iya ginasundog ang iya katupad nga wala ini ginasabat sang iya ginatawgan. Silid sa gobernador, hindi busy ang iya ginatawgan kundi hindi lang gid siya priority. Hindi nga siya busy, hindi ka lang niya priority. Madasig nga nag-viral ang video sa sulod sang 22 hours, 15,600 shares, kag masobra sa 900,000 views. Sunod sa gobernador, nagapakita lang inisang hindi naman seryoso niya nga side. Well, it shows the other side of me. No? People think I'm very serious to the extent that I'm suplado. But I can also be funny. Damo ang nakarelate, damo ang nalingaw. Sunod sa gobernador, naulihin na siya gani sa uso. Masobra 1,000 ang comments. Ang iba nagsiling, more pagov. Pero sunod sa gobernador, Seems to be the trend, no? Everywhere, no? In fact, I would say I'm late in the game already, no? So many have already been doing this. Damo to daan ka comment ko, more pag-up. So more to pag-up. No, more hard work for the province. si Mayor Irene Montilla naman sa Isabela, may hirit man. Ang iya pamangkot, nga ulo ang ginasuksukan sang helmet. May pamangkot lang ako, nga ulo ang ginahelmetan, pero dughan man ang kasakitan. Masobra naman sa 2,000 ka shares ang iyang short video. Patok sa mga hobenes sa karon ang ini nga mga hirit. Nagapakita lang abi nga sa piyak sang kasakuon, nakahibaluman nga magsabay sa uso ang mga lokal nga lideres. Hindi sa piyak sa kasako nila, may man nakapangita sila Chibo makahaboy sa ilang mga punchline. Yes, kung may mga balon man sila gring nga mga hugot, kag iban pa rin. Kala mo itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapadaan kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.